and also under Tangub Missionary Baptist Church with sect number 83097. This is Mulo Community Radio 88.3 FM, ang inyong radyo. Sing
The Lord said to Moses, "Tell Aaron and his sons to treat with respect the sacred offerings the Israelites consecrate to me, so they will not profane my holy name. I am the Lord. Say to them, for the generations to come, if any of your descendants is ceremonially unclean, and yet comes near the sacred offerings that the Israelites consecrate to the Lord, that person must be cut off from my presence. I am the Lord. If a descendant of Aaron has an infectious skin disease or a bodily discharge, he may not eat the sacred offerings until he is cleansed. He will also be unclean if he touches something defiled by a corpse or by anyone who has an emission of semen, or if he touches any crawling thing that makes him unclean, or any person who makes him unclean, whatever the uncleanness may be. The one who touches any such thing will be unclean till evening. He must not eat any of the sacred offerings unless he has bathed himself with water. When the sun goes down, he will be clean, and after that he may eat the sacred offerings, for they are his food. He must not eat anything found dead or torn by wild animals, and so become unclean through it. I am the Lord. The priests are to keep my requirements so that they do not become guilty and die for treating them with contempt. I am the Lord who makes them holy. No one outside a priest's family may eat the sacred offering, nor may the guest of a priest or his hired worker eat it. But if a priest buys a slave with money, or if a slave is born in his household, that slave may eat his food. If a priest's daughter marries anyone other than a priest, she may not eat any of the sacred contributions. But if a priest's daughter becomes a widow or is divorced, yet has no children, and she returns to live in her father's house as in her youth, she may eat of her father's food. No unauthorized person, however, may eat any of it. If anyone eats a sacred offering by mistake, he must make restitution to the priest for the offering, and add a fifth of the value to it. The priests must not desecrate the sacred offerings the Israelites present to the Lord by allowing them to eat the sacred offerings, and so bring upon them guilt requiring payment. I am the Lord who makes them holy. The Lord said to Moses, Speak to Aaron and his sons, and to all the Israelites, and say to them, If any of you, either an Israelite or an alien living in Israel, presents a gift for a burnt offering to the Lord, either to fulfill a vow or as a free will offering, you must present a male without defect from the cattle, sheep, or goats, in order that it may be accepted on your behalf. Do not bring anything with a defect, because it will not be accepted on your behalf. When anyone brings from the herd or flock a fellowship offering to the Lord to fulfill a special vow, or as a free will offering, it must be without defect or blemish to be acceptable. Do not offer to the Lord the blind, the injured, or the maimed, or anything with warts, or festering or running sores. Do not place any of these on the altar as an offering made to the Lord by fire. You may, however, present as a free will offering an ox or a sheep that is deformed or stunted, but it will not be accepted in fulfillment of a vow. You must not offer to the Lord an animal whose testicles are bruised, crushed, torn, or cut. You must not do this in your own land, and you must not accept such animals from the hand of a foreigner and offer them as the food of your God. They will not be accepted on your behalf, because they are deformed and have defects. The Lord said to Moses, When a calf, a lamb, or a goat is born, it is to remain with its mother for 7 days. From the 8th day on, it will be acceptable as an offering made to the Lord by fire. Do not slaughter a cow or a sheep and its young on the same day. When you sacrifice a thank offering to the Lord, sacrifice it in such a way that it will be accepted on your behalf. It must be eaten that same day. Leave none of it till morning. I am the Lord. Keep my commands and follow them. I am the Lord. Do not profane my holy name. I must be acknowledged as holy by the Israelites. I am the Lord, who makes you holy and who brought you out of Egypt to be your God. I am the Lord. Chapter 23. The Lord said to Moses, Speak to the Israelites and say to them, These are my appointed feasts, the appointed feasts of the Lord, which you are to proclaim as sacred assemblies.
There are 6 days when you may work, but the 7th day is a Sabbath of rest, a day of sacred assembly. You are not to do any work, wherever you live. It is a Sabbath to the Lord. These are the Lord's appointed feasts, the sacred assemblies you are to proclaim at their appointed times. The Lord's Passover begins at twilight on the 14th day of the first month. On the 15th day of that month, the Lord's feast of unleavened bread begins. For 7 days you must eat bread made without yeast. On the first day, hold a sacred assembly, and do no regular work. For 7 days present an offering made to the Lord by fire. And on the 7th day, hold a sacred assembly, and do no regular work. The Lord said to Moses, Speak to the Israelites and say to them, When you enter the land I am going to give you, and you reap its harvest, bring to the priest a sheaf of the first grain you harvest. He is to wave the sheaf before the Lord, so it will be accepted on your behalf. The priest is to wave it on the day after the Sabbath. On the day you wave the sheaf, you must sacrifice as a burnt offering to the Lord a lamb a year old without defect, together with its grain offering of 2/10 of an ephah of fine flour mixed with oil, an offering made to the Lord by fire, a pleasing aroma, and its drink offering of 1/4 of a hin of wine. You must not eat any bread, or roasted or new grain, until the very day you bring this offering to your God. This is to be a lasting ordinance for the generations to come, wherever you live. From the day after the Sabbath, the day you brought the sheaf of the wave offering, count off 7 full weeks. Count off 50 days up to the day after the 7th Sabbath, and then present an offering of new grain to the Lord. From wherever you live, bring 2 loaves made of 2/10 of an ephah of fine flour, baked with yeast, as a wave offering of first fruits to the Lord. Present with this bread 7 male lambs, each a year old and without defect, 1 young bull and 2 rams. They will be a burnt offering to the Lord, together with their grain offerings and drink offerings, an offering made by fire, an aroma pleasing to the Lord. Then sacrifice 1 male goat for a sin offering and 2 lambs each a year old for a fellowship offering. The priest is to wave the 2 lambs before the Lord as a wave offering, together with the bread of the first fruits. They are a sacred offering to the Lord for the priest. On that same day, you are to proclaim a sacred assembly and do no regular work. This is to be a lasting ordinance for the generations to come, wherever you live. When you reap the harvest of your land, do not reap to the very edges of your field or gather the gleanings of your harvest. Leave them for the poor and the alien. I am the Lord your God. The Lord said to Moses, Say to the Israelites, On the first day of the 7th month, you are to have a day of rest, a sacred assembly commemorated with trumpet blasts. Do no regular work, but present an offering made to the Lord by fire. The Lord said to Moses, The 10th day of this 7th month is the Day of Atonement. Hold a sacred assembly, and deny yourselves, and present an offering made to the Lord by fire. Do no work on that day, because it is the Day of Atonement, when atonement is made for you before the Lord your God. Anyone who does not deny himself on that day must be cut off from his people. I will destroy from among his people anyone who does any work on that day. You shall do no work at all. This is to be a lasting ordinance for the generations to come wherever you live. It is a Sabbath of rest for you, and you must deny yourselves. From the evening of the 9th day of the month until the following evening, you are to observe your Sabbath. The Lord said to Moses, Say to the Israelites, On the 15th day of the 7th month, the Lord's Feast of Tabernacles begins, and it lasts for 7 days. The first day is a sacred assembly. Do no regular work. For 7 days present offerings made to the Lord by fire, and on the 8th day hold a sacred assembly, and present an offering made to the Lord by fire. It is the closing assembly. Do no regular work. These are the Lord's appointed feasts, which you are to proclaim as sacred assemblies for bringing offerings made to the Lord by fire, the burnt offerings and grain offerings, sacrifices and drink offerings required for each day,
These offerings are in addition to those for the Lord's Sabbaths, and in addition to your gifts, and whatever you have vowed, and all the freewill offerings you give to the Lord. So beginning with the 15th day of the 7th month, after you have gathered the crops of the land, celebrate the festival to the Lord for 7 days. The first day is a day of rest, and the 8th day also is a day of rest. On the first day, you are to take choice fruit from the trees, and palm fronds, leafy branches and poplars, and rejoice before the Lord your God for 7 days. Celebrate this as a festival to the Lord for 7 days each year. This is to be a lasting ordinance for the generations to come. Celebrate it in the 7th month. Live in booths for 7 days. All native-born Israelites are to live in booths. So your descendants will know that I had the Israelites live in booths when I brought them out of Egypt. I am the Lord your God. So Moses announced to the Israelites the appointed feasts of the Lord. Chapter 24. This concludes this. The Lord said to Moses, Command the Israelites to bring you clear oil of pressed olives for the light, so that the lamps may be kept burning continually. Outside the curtain of the testimony in the tent of meeting, Aaron is to tend the lamps before the Lord from evening till morning continually. This is to be a lasting ordinance for the generations to come. The lamps on the pure gold lampstand before the Lord must be tended continually. Take fine flour and bake 12 loaves of bread, using 2/10 of an ephah for each loaf. Set them in 2 rows, 6 in each row, on the table of pure gold before the Lord. Along each row put some pure incense as a memorial portion to represent the bread, and to be an offering made to the Lord by fire. This bread is to be set out before the Lord regularly, Sabbath after Sabbath, on behalf of the Israelites as a lasting covenant. It belongs to Aaron and his sons, who are to eat it in a holy place, because it is a most holy part of their regular share of the offerings made to the Lord by fire. Now the son of an Israelite mother and an Egyptian father went out among the Israelites, and a fight broke out in the camp between him and an Israelite. The son of the Israelite woman blasphemed the name with a curse. So they brought him to Moses. His mother's name was Shelomoth, the daughter of Dibri the Danite. They put him in custody until the will of the Lord should be made clear to them. Then the Lord said to Moses, Take the blasphemer outside the camp. All those who heard him are to lay their hands on his head, and the entire assembly is to stone him. Say to the Israelites, If anyone curses his God, he will be held responsible. Anyone who blasphemes the name of the Lord must be put to death. The entire assembly must stone him, whether an alien or native-born. When he blasphemes the name, he must be put to death. If anyone takes the life of a human being, he must be put to death. Anyone who takes the life of someone's animal must make restitution, life for life. If anyone injures his neighbor, whatever he has done must be done to him, fracture for fracture, eye for eye, tooth for tooth. As he has injured the other, so he is to be injured. Whoever kills an animal must make restitution, but whoever kills a man must be put to death. You are to have the same law for the alien and the native-born. I am the Lord your God. Then Moses spoke to the Israelites, and they took the blasphemer outside the camp and stoned him. The Israelites did as the Lord commanded Moses. Living for the hope of fallen nations, singing for the one who gave his life for me. A life filled with passion for the glory of the King. A voice lifted higher, I sing, sing. Love and compassion, words of adoration. Love and compassion, I sing. His love is everlasting. Love is hope for the dying. His love is pure, His love never ending. His love is true, His love is the hope for you.
Okay, good morning sa tanan naton nga mga tagpalamati sa sining radio station kag sa aton nga Facebook Live. Good morning gid sa inyo tanan. Welcome sa sinigid nga aga sa aton nga pag tuon sang pulong sa Ginoo kag ginatamyaw naton ng mga tagpalamati naton diri sa palibot sang barangay sang Mulobulo. Good morning gid sa tanan kag I know nga iban siguro sa inyo adlaw na mabugtaw tungod kay wala sang trabaho, no? Holiday kag iban sa inyo siguro ato na sa uma or ara pa sa inyo nga tululugan, no? Sige nga aga. Okay, good morning gid sa tanan and good morning sa Panimalay de Guzman family, kay Maninay Tisa, kay Maninoy Arman. Good morning sa inyo dira, no? Maigid nga adlaw kay sa mga kabataan. Maigid nga aga kay John de Guzman kag sa iban pagid naton nga mga avid nga mga listener. Okay, John, may gid aga sa imo and good morning sa kay Maninay Abal, Maninay Milani Hikana and Maninay Ray and kay Shupi, kag sa mga kabataan. May gid adlaw and good morning gid sa tanan naton nga mga kaupod sa sirigid nga aga paagi sining live naton nga broadcast, no? Good morning sa kay Jane Calambro, magid nga aga sa imo Jane, and thank you sa pag-upod sa aton sa higid nga kaagahon. And good morning sa tanan naton nga mga kaupdanan nga naga-live sa sirigid nga adlaw. Thank you very much, no, nga upod kamo sa amon diri, no, sa aton radio station kag kalipay kay nagapasalamat kami sa Ginoo sang iya gid nga katutom sa aton nga mga kabuhi. And good morning sa kay Chris Ituna, magid nga aga sa imo kay Chris, no, kag kay nang Jo Interpredo, good morning sa imo nang God bless gid sa imo kag sa imo Panimalay. Thank you for watching sa aton nga live broadcast sa sirigid nga aga. Okay, kay sa iban pagid naton nga mga followers sa Facebook, sa aton nga mga viewers, no, nga nagapadayon gid sa pag-upod sa aton. Kay Juliet Cordero Catanos, kay Tajubi Ituna, good morning gid sa inyo. Salamat gid kay Tailin Herrera, salamat gid kay Ma'am Marilyn Pacunla de Jesus. Good morning sa imo, ma'am. Thank you gid sa pag-upod sa aton. Kay Lito Kagod, may gid nga adlaw kag of course sa aton nga mga kaupdanan diri sa District 5, sa mga pastors and workers, good morning gid. Labi na gid sa Panimalay ni Maninoy Kanyabati, no, Maninoy Jima, magid nga adlaw sa inyo. And also sa kay Pastor Jubel Imbornisa, good morning. Kag kay Pastor Lagulaw dira sa may Gatuslaw, kag kay Pastor Mark dira sa Kanduni, no, pud sila ni Robert, ni Herder, kag sa aton nabyan dira sa Payawan, no, nga pastor man. Alright, so sa tanan naton nga mga kaupdanan sa siligid nga adlaw kag nagaupod sa aton, good morning gid kag may the Lord continue to bless sa inyo. Whose hearts are blinded, hoping for the light to come in. And when I cry for mercy for those whose souls are empty. I lift them higher, I sing love and compassion, words of adoration. Love and compassion, I sing. His love is everlasting. Love is hope for the dying. His love is pure, His love never ending. His love is true, His love is the hope for you. His love is love.
Okay, good morning sa kaya ng Maridel Campano nang may nga adlaw sa imo kag sa imo panimalay. Salamat gid sa pag-upod sa aton sirigid nga aga, and thank you for watching no sa aton live broadcast sigid nga aga no. Kita niyo aton yung background ra no. Kag sigid nga aga we will be studying in the book of Proverbs chapter 6 no, verse 16 to 19. Ato nini nga basahon no in the book of Proverbs chapter 6 verse 16 to 19. Okay. Ang pulong sa Ginoo nagasiling may anom o konpito ka klase sang tawo nga ginakaugtan ka ginakangilaran sang Ginoo. Ang mga bugalon, ang mga butigon, ang mga nagapamatay sang tawo, ang mga nagaplano sing malain, ang mga maabtik maghimo sing malain, ang mga nagasaksi sing butig, kag ang mga nagapaaway sang iya kaparyo. Ang Ginoo gid magapakamayo no sang iya pulong aton pagatunan sigid nga aga. Kabay pa nga ang Ginoo gid bulig sa aton. Pray kita. Nagakalipay kay nagapasalamat kami Ginoo for this morning. Salamat Lord sining bag-o nga kabuhi gitugang nimo sa amon. Salamat sa mga abyan, mga tagpalamati, mga nagalantaw sa amon sa Facebook, nagapamati sa amon sa Facebook. Kabay Ginoo ikaw gid magabless sa ila upod sa ila panimalay. At the same time Lord, ang imo man nga pagpakamaayo sa tagstagsa ka nagasunod sa sining program. Ginoo ikaw gid magapakamaayo sa amon. Sige nga adlaw. Thank you Lord. Sining privilege Ginoo nga makapamalantaw kami sa pulong. In Jesus name pray. Amen. Sa liwat may gid nga adlaw sa inyo, nagapasalamat ko una bes sa inyo nga pag-upod sa aton. Kag please comment no sa aton nga comment section. Ara dira ang aton nga mga comment. Pwede ka maka-comment dira o kung sa inyo gusto nga itamyawon no. Willing gid ko nga magtamyaw no sa inyo luyag man nga ipatamyaw. Sinigid nga aga aton pagatunan ang mga butang nga ginakaugtan sa Ginoo. Mga butang nga hindi luyag sa Dios nga himuon sa tao. Kabalo kamo nga may ara tendency nga himuon nato ng mga butang nga bisan pa nga ginakaugtan ini sa Ginoo. Ang tao luyagid yung makabati sang maayong balita. And sometimes ang tao mas interested pa sa bad news sang sa good news. There are a lot of people nga wali kaya gina-twist nila ang truth. O guba nila ang kamatuoran. Baliskad nila ang kamatuoran. Instead ang truth ihambal nila, ang kabutigan ang ila ginahambal. Now, gahambal sila sa mga tao kung paano magakabuhi sang labing maayo nga pagkabuhi subong. Ginahambal nila sa mga tao kung paano nila masapuan ang ila purpose sa ila life. But they fail to tell people about their sins. They fail to tell about hell. They fail to tell them that God expects holiness and godliness from His people. Nga ang Ginoo mag-judge sa mga wickedness, sin, both attitudes and actions. Ang kabaturan nga ang mga tao
Gusto lang nga mamati sang good news and not the bad news. And sometimes gusto lang sang blessing pero hindi gusto kung paano ini maangkon ini nga blessing. Diba? So dapat naton i-learn o kung maintindihan ano ang mga gin-mention diri sang pulong sa Ginoo diri sa hulubaton or proverbs na nungod sining mga ginakaugtan sa Ginoo. Of course, ang doktor nagaprescribe sang negative nga treatment sa mga balatian. Ang doktor gusto sang doktor nga ipabalo sa aton what is dangerous. Agod nga we will avoid at all cost. Agod nga likawan naton. Imagine sa mga cancerous nga tumor sa imo nga lawas, ngayong doktor nagambal sa imo that the tumor needs to come out. Kinahanglan sa ginatawag naton surgery. Pero ginpabayaan nimo, wala nimo gintuman ang doktor. It happen nga ang imo nga balatian naglala hasta nga nagtuga ini sang hindi na ma-cure nga cancer. The same is true sa spiritual nga bagay, sa spirituhanon nga pagkabuhi. A lot of us are walking around with spiritual cancer sa aton nga kalag. And those cancer kinanglan nga i-expose tungod ka ini nagpanggamot na sa aton nga mga kabuhi. And the only way was to do that is to get negative. Kuhaon ini mga negatibo nga mga bagay. Now, sa aton nga pag-examine sini nga mga bersikulo, ang ini nga verses nagahambal nga gina-expose diri ang mga sinful nga attitude and action that God hates. Kung ang Ginoo desired His hatred to these sins, then we must be sure we hate these sins as well. Kinahanglan ipasiguruhon naton that these sins are not part of our lives. Hindi bangin kabahin sang aton kabuhi. Now in verse 16, gin-mention dire siya may anom o kon pito ka klase sa tao nga ginakaugtan kag ginakangilaran sang Ginoo. A loathing. Mabasa naton sa saning bersikulo, there are two words nga nagabother sa aton. The words are hate and abomination. Ano ini ang hate kag abomination? Those words bother us because they are the opposite of how we have been taught to think about God. Gintudloan kita nga ang Ginoo gugma. And this is a clear statement in the Bible. Klaro gid nga ginambal ini sa Biblia. Yet, here we are allowed to see the other side of God's character. Kita nato ang Ginoo loving, ang Ginoo gracious, but we need to see the another side of God's character. There would be ups and downs sa atong kabuhi. There would be problem sa atong kabuhi. There would be no need for good if there was no evil.
there would be no need for heaven unless there was a hell. There would be no need for love if there was no hate. Klaro nga ginhambal diri, while nga Ginoo is defined by His love, God also has the capacity to hate. Kabalo kamo nga ang hatred sa Ginoo is sometimes arised out of His love for His glory and holiness. Even sa sining hatred of sin is an expression of His perfect love sa Ginoo. Now, let's take a moment to consider those words. Again, ambal sa pulo sa Ginoo ang word nga hate. Just like sa pisang nga, I hate that people. I hate that person. Makita ko lang ang iya itsura, dumahay blood ko. Makita ko lang iya itsura, kainit ako. Once nga masugatan ko siya, kaakig ako, kainit ako. Once nga makita ko lalandong pa lang, baho iya pa lang, dumasukan ako. Grabe, no? Amo sila nila, hate ko gid iya nga tao ya. Hate ko gid iya nga prutas ya. Hindi ko na namian. Hate is an emotional attitude toward person or things that are opposed, detested, despised, with which our one wishes to have no contact or relationship. Hindi ni muluyag, hindi ka na namian. Therefore, you hate that sa sinanga butang or sa sinanga person. Hindi ka na namian sa iya attitude, hindi ka na namian sa iya ginapakita nga character. Hate is a polar opposite of love. Literally, ang hate means to exclude from fellowship. Amo na nga sa ka, hindi ko na namian nga makig-fellowship sa sinang nga tao kay basta hindi ko na namian sa iya attitude, hindi ko na namian sa iya ginapakita, do kon ara ang fellowship do nagapataas-taas gid siya, do siya lagi gusto nga makita sa tanan. And I hate that person. Gapakitang gilas siya. Thus, God cannot bear to fellowship with those who exhibit these tendencies. Ang attitude nga tawag naton hate. So, ang hate isa ka emotional attitude toward person or things which are opposed. Ano naman ang pulong diri nga abomination. So what's the word abomination? Ini nga pulong is referring to something which is lost or which causes horror. Ang Bible nag-mention sa several sins that are called abomination. Ginakangil-aran. Kaya that's the word ginakangil-aran. Hate or ginakaugtan, no? Sa Ilonggo. Ginakangil-aran or abomination. Ano ini ang mga ginakangil-aran sa Ginoo? Nga ginapractice karon sa mga tao. Ginakangil-aran sa Ginoo ang homosexuality. Ilabi na gikaron ang ginatawag naton LGBT community. Ginakangil-aran gina sa Ginoo. Ang transsexual o kon ang ginatawag naton transgender, ginakangil-aran gina sa Ginoo. Homosexuality, sex between male and male, sex between female and female, ginakangil-aran gina sa Dios.
Ano pagid? Idolatry. Ang pagka-idolatros ng tao, actually, ang idolatry hindi lang man na nag-focus sa gitawag na ton pag-worship sa mga graven images. It may be sometimes idolatry apply to our things we love, sa mga butang nga ginahigugma naton, especially aton cellphone. Mas ginapakalabaw pa naton sa aton Bible. Sometimes so, wala na tayo basa Bible. Mas ginauna pa naton aton cellphone. Ang mga butang nga luyag naton, ang mga butang nga nagaagaw sa aton attention, that is idolatry sa Ginoo. Ang mga butang nga nagaagaw sa aton attention sa Ginoo, amo na ang idolatry. Ano pa gid? Human sacrifice. Ginakaugtan mo na sa Ginoo ang human sacrifice. Deuteronomy 12:31. Eating ritually unclean animals. Deuteronomy 14:3-8. Abomination man sa Ginoo. Sacrificing defective animals. Deuteronomy 17:1. Ginakaugtan man sa Ginoo. Engaging occult practices. Ginakaugtan man sa Ginoo. Dishonest business practice. Ara ba lang sobra-sobra nga pag kabintaha, no? Mga gitawag na sang Biblia nga mga bintahuso nga gusto nga mag-take sang advantage sa bagay nga nakaginansya na sa gusto pagid nga magginansya pagid sang pilo pagid. Dishonest business. Mga business nga hindi legal, mga illegal nga mga business. Ano pagid? Ritual prostitution. Amo ina ang mga butang nga ginakaugtan sa Dios. Kag madamo pa. So we need to understand that those who are guilty of these things will be visited by the awesome wrath and judgment of God. Kung aton lang tawon bala sa Biblia, sa linsang Bible, Psalm 50:22, consider this, ye that forget God, lest I tear you in pieces, there be none to deliver. Consider naton nga ang Ginoo gani magtimalos, ang Ginoo gani mamirsa, wala na ta mahimo. Proverbs 29:1, he that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Ang mga tao nga nagapatigas ang ilang batyagon, ang mga tao nga nagapatigas sila tagipusoon, nagatao nga nagapatigas sa ila mga tingkuyan, suddenly be destroyed, and without remedy. Isa lang na sila kapitik sa Ginoo, tigok na, patay na sila dayon. Proverbs 73:18-20, surely thou didst set them in slippery places, thou castest them down into destruction. How are they brought into desolation? As in a moment they are utterly consumed with terrors. As a dream when one awaketh, so, O Lord, when thou awakest, thou shalt despise their image. Another verse, Numbers 32:23, but if ye will not do so, behold, ye have sinned against the Lord, and be sure your sin will find you out. Siguro duwa lang, yung imo sala will find you out. Kaya kung hindi, then the Lord will be your judge. Siguraduha lang nga may way out ka, kay kun wala, sigurado gid nga laglagon ikaw sa Ginoo. This is the Bible, but if ye will not do so, behold, ye have sinned against the Lord, and be sure your sin will find you out. Galatians 6:7-8, be not be deceived, God is not mocked, for whatsoever a man soweth, that he shall also reap, for he shall sow it to his flesh, shall of the flesh reap corruption. But he that soweth
to the spirit shall of the spirit reap life everlasting. So dumdumon ginaton utod gimigugma kun ano ginpanggas naton anihon ginaton na. Kung malain ang aton nga ginpanggas anihon man naton ang resulta sa aton kalautan. Kung malaot ang ginahimo naton, then ang resulta sina mangin hindi gid maayo sa imo. So the verse says, no, these 6 things doth the Lord hate, ye 7 are abomination unto him. This is the Hebrew literary device that is caused to emphasize the list of things. So ano ining mga tool na several times mentioned in the book of Amos chapter 1 and chapter 2. And this form of expression gingamit ini to emphasize sa kamatuoran that all 7 items on the list are hateful to God. He will not have fellowship with those who are guilty of these things. Are guilty of these things. So ano ini mga list, no? Kaya ginambal diri sa verse 17. Una gid siling sa Bible ang mga bugalon kag ang mga butigon. Una gid ang mga bugalon. Ano ini? Ang mga bugalon, verse 12, ginambal speak of a naughty person. The word means one who is worthless, way pulos, good for nothing, one who is ruined, one headed for destruction. And the same word again translate ini sa pulong son of Belial in the Old Testament, in the Old and New Testament. Now, it is a term nga gingamit diri to describe a person who is given over to evil. But silingon ini nga person gintugya na niya iya kabuhi, iya kalag sa yawa, sa panulay. In other words, gapagamit kay Satanas. And he also calls this type of person wicked, malaot. So this word speaks of one given to wickedness, one who causes trouble, one who brings great sorrow. So ang isa ka ginatawag na naton nga wicked nga tao, naughty person. Ang word nga gingamit ra is a proud look. Literally eyes of loftiness. Ang botsilingon siya isa ka attitude of the heart that overvalues oneself and undervalues others. It is the book of the eye, the flash of the eye. Nga makita ba naton diri ang ginatawag naton pride. Bugal is thus defying itself. It is the sin of haughtiness, and it always leads to destruction. Always kinaya maga-lead sa destruction. And tungod sining inflicted, they are inflicted by the problem of pride. Problem of pride. In other words, ang prideful nga heart is one that wants to be the center of attention. Ang prideful nga heart. Sometimes, amo na ang ginatawag lang naton, siya gusto lang sang ang attention, aral lang permi sa iya. Disentery, ang ginakaugtan, ginakangil-aran sa Ginoo ang mga tao nga bugalon. Mga tao nga bugalon. Pride was at the heart of the first sin. Pride was the hook that drew Eve to the forbidden fruit. Pride is a sin that God cannot bless it.
He blesses humility, which is the polar opposite of pride. Ang pride is a person thinking more about himself that he should, because humility is a man not thinking about himself at all. This is the only attitude God can and will bless. Ang ginatawag naton pride or proud look. Simple, do si sino kagin nga gwapo, do sino kagin nga gwapa, ti ano gid? Nagapabugal-bugal ka sa imo kagulingon? Nagatinikal ka sa imo kagulingon? Nangin bugalon ka na? Kadua is a lying tongue. Ang mga butigon, sige ang mga bugalon, kag ang mga butigon, lying tongue. God hates lying. A lie is the opposite of God's very true nature. Tungod kay ang Ginoo naton, God is truth. Ang kabutigan is an attack on the very person sa Ginoo, because God is truth. You know, He will ultimately judge all those who use their tongue, who tell lies. Hukman sa Ginoo ang mga butigon nga mga tao. Siling sang Proverbs 31 verse 5. Ang Ginoo magahukom sa mga tao nga butigon. Revelation 21:15. Dira na include ang mga tao nga butigon nga hukman sa Dios sa linaw nga kalayo nga amo ang impyerno. The tongue was created so that we would use it to the glory of God. Ang aton ba aton dila gingamit inis gin create inis ang Ginoo para sa iya kimayaan, hindi para nga magbinutig. When we use it in an improper manner, we steal glory from Him. Kung gingamit naton ang aton baba, ang aton dila sa hindi maayo nga pamaagi, then isa ini sa mga bagay nga ginakaugtan sang Ginoo. Isa ini sa mga bagay nga ginakainitan sa Ginoo. Ang tawag lang ninyo sa James chapter 3 verse 1 to 12. Ang mga tao nga ginagamit nilang ilang dila, ilababa sa pagslander sa iban, kag sa pagpalapta sang lies. Ano silang hambal ni Apostle James? Sinya, dako ang damage nga ila mahimo. Nga kaanga ini sa isa ka pusporo nga pwede sunugon ang bilog nga kagulangan. So God hates the abuse of the tongue. Kapin pagid kon pala pamuyayaw ka, kapin pagid kon kabastos ang imo baba, kapin pagid kon ikaw butigon, ang Ginoo hukom sa imo. Psalm 51 verse 6. But when the truth dwell within us, it will come out in our speech and in our works. Ano pa gina mga bagay nga ginakahugtan sa Ginoo? Ang mga bugalon, ang mga butigon. Kag gin-mention diri ang mga nagapatay sang tawo. Hand that shed innocent blood. Ang mga tao nga mga naga-murder sa tao, ang nga mga nagpatay. Of course, ang Bible naga-condemn sa pagpatay sa tao. Ang Bible wala naga-accepta sa gitawag naton okay lang, pwede lang nga mamatay ka sa tao. Sila sa Ginoo ginakangil-aran sa Dios, ginakaugtan sa Dios ang mga tao nga nagapamatay. It speaks of those who take away the lives of other humans. We all know that you
can kill a person physically, but you can also kill them in another ways. You can kill them spiritually, psychology, mentally. But when you hate another person to the point that you look for ways to attack them and to destroy their lives in any way, you are guilty of murder. Ang tawag na ninyo sa inyong Biblia, Matthew chapter 5 verse 21 to 22, 1 John 3:15, and chapter 4 verse 20. Kung ano inakalala. When you hate another person to the point nga nagapangita na ikaw sang way nga iatakihon siya, i-destroy iya kabuhi in a way, you are guilty of murder. Ano pagid ang ginakaugtan sa Ginoo, kaginakangil-aran sa Ginoo? Ano mga butang nga masiling naton gakaaki gid ang Ginoo? Gina kaugtan gid sa Dios. Verse 18. Ang mga nagaplano sing malain. Amo ko may hindi ka maayo nga handom, hindi ka maayo nga plano. Isa ini sa mga ginakaugtan sa Ginoo, a heart that deviseth wicked imagination. This refers to a heart that is always plotting evil. It speaks of the person who is given over to the thoughts of iniquity. Kung may ginaplano ka nga hindi maayo, may ginaplano ka malain, isa ina sa mga ginakaangil-aran ka ginakaugtan sa Ginoo. Kung may ginaplano ka nga malain sa imo isig kapariyo, may ginaplano ka nga malain sa imo utod, then ginakangil-aran ina sang Dios. Ginakaugtan ina sang Dios. Matthew chapter 15, 18 to 19. Everyone has evil thoughts from time to time. That is one of the sad part of being human with a fallen nature. But someone who plots evil, meditates on sin, on ways to accomplish those wicked plots, is demonstrating that their heart is evil. Nagademonstrate, nagapahayag nga ang ila blatsagon, ang ila tagipusoon is evil. Amo nagaliutod. Kung may motibo ka, kag kung may plano ka nga malain sa imo isig kapariyo, ano kagali? Ginakaugtan sa Dios. Ano pagid? 7 ini. 7. Tapuson ta ni siyaga. Ilawig maraton time. Ang mga maabtik maghimo sing malain. Ang mga maabtik, ang mga madasig maghimo sang malain. Fit, swift in running to mischief. Someone who said the heart blesses, the trail the feet follow. When wicked imagination are formed sa tagipusoon sa tao, kung ang gina-imagine nimo ang mga malaot nga mga butang na purma ini sa imo blatsagon, ang imo mga tiil will be quick to carry them out. Isaiah 59 verse 7. The path the feet follow in life is revealed the condition of the heart. Matthew 12:33. When your feet carry you to do evil, when they carry you to the worldly places, when they carry you around the country spreading lies, rumors, spreading gossip, when they carry you from the bed to bed, from pleasure to pleasure, your feet reveal the condition of your heart. Kung ikaw ginadala sa imo tiil, nagalakat ka sa iban nga mga balay, nagkakagto ko sa sina nga balay, ginadala nimo imo kugulingon sa sina nga duog, kag nagapalapta ikaw sang gossip, rumors, ginakaugtan ikaw sang Ginoo. Amo na nga gani nga utod kumigugma. Kumahimo pa nga makip silence na lang ikaw, mas mayo pa mahipos ka na lang mo.
Kung wala ka maayo nga ihatag, wala ka maayo nga idulong, wala ka sang maayo nga mabulig, hipos ka na lang. Hindi ka na ihalay wakal. Kay sa halay mo wakal, sa halay mo hambal, nagadugang ang imo pagpakasala kag ginapasingkal mo ang kaakig sa Dios sa imo kaugalingon. Inakaugtan ikaw sang Ginoo. Kung amo ina ang imo blatsagon, nagaplano sing malain, maabtik sing maghimo sing malain, then ginakaugtan ikaw sa Dios. Ano pa gid ang mga butang nga kaugtan sa Ginoo? Verse 19. Ang mga nagasaksi sing butig. Ari pagid ang mga nagasaksi sing butig. Ang mga tao bala nga ginapahambal mo nga magbinutig, false witness that speaketh lies. Ini nag-refer sa person who commits perjury. Ano ang kaso sa ila? Perjury. They willingly tell lies on someone to see the person convicted. Maminutig sila para nga ang tao ma-convict sa iyang sala. For example, gin-accuse ina nga tao, ginakusar ina nga tao, bisan hindi matuod, ikaw kinkuha ka sang kay kontra ikaw siya to nag-akusar, kwaon ka nga mag-witness para nga madutlan sa kaso, mabinutig ka para nga madutlan sa kaso. Amo na ang imo nga sentisya kung tani perjury. Ina nga tao, they willingly tell the lies on someone to see the person convicted. It speaks of those who spread lies. Ang rumors in order to tear others down. O to may gugma nagapalmati singa nga beware of those who pass on something they are concerned about. Maghalong kita sa mga tao nga nagapasa-pasa sang istorya. Maghalong kita sa mga tao nga nagahambal sang amo sini, amo sina, amo sito kay delikado. Nga maybe he is one of them nga nagapalapnag sang hindi maayo nga balita. They are dangerous. They are troublemakers. They will bring sorrow to your soul. Alungan naton ini nga mga tao, dangerous ini nga mga tao, likawan naton sila, mga troublemakers sila kag hindi naton sila pagtugtan. Nga mangin instrumento man kita sa ila kabutigan. People like that are wolves among the sheep, they are deadly to relationship and churches. Delikado sila sa aton mga Kristiyanan. They prey on those who think are weak. They are always looking for people they can convert to their cost. Be very careful of those who talk to you about others because they will talk to others about you. Halongan ginaton utod kami gugma. Kay kung hindi kita maghalong ini nga mga tao nga nagaistorya sa imo about sa ibang nga tao, way ka kabalo ikaw man gali ginaistoryahan nila. Ginaistoryahan kaniya sang iyang about sa ibang nga tao, way ka kabalo nga ikaw ang ginaistorya, ikaw man gali to ginaistoryahan sang iban. So, sa Bible, now I visit you, brethren, mark them with cause, division, and offenses contrary to the doctrine which you have learned. Avoid them, for they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly, but by good words and fair speeches deceive the heart of the simple. Amo ini ang sabat sa mga palang mukutano ninyo utod yung magugma. Romans chapter 16, verse 17 to 18. Sa inya, likawan naton ang mga tao nga
cause sang division, likawan naton ang mga tao nga himo-himo sa mga istorya nga hindi maayo, binutig, likawan naton sila. Sa Bible, 2 Thessalonians 3:14-15, if any man obey not our word by this epistle, note that men, we have no company with them, that they may be ashamed, yet count him as an enemy, but admonish him as a brother. Another word is in 1 Corinthians 5:11, but now I have written to you not to keep company. Hindi ka makig-abyan, hindi ka makig-upod if a man that is called a brother or a fornicator or covetous or idolater or reeler or drunkard or extortioner, with such and one know not to eat. Oto yung may gugma, misuse of the tongue is a window into the soul. Misuse of the tongue is a window to the soul. James 1:26. And the only wicked heart engaged in gossip. Ang tawo nga wicked, malaot, sang blatyagon, nag-engage sa ginatawag naton gossip, rumors, and lies. Kaya mo na, kung malaot imo tigipusoon, malaot ka nga tawo, biskan pa Kristohanon ka, masaling ka ba, ay, ama Christian, kung nag-engage ka sa gossip, rumors, and lies, tandaanin mo, ginakaugtan nila sa Ginoo. That is abominable sa tubangan sa Ginoo. God hates the misuse of the tongue. Proverbs 19:9. Okay? Another word. Ang mga nagaplano sing malain, ang mga maabtik maghimo sing malain. Verse 19, ang mga nagasaksi sing butig. He that soweth discord among the brethren, ang mga nagapaguba sa iya mga utod, ang nagapaguba sa mga Kristohanon. Kung ginaguba mong imo utod, ang imo pastor, ang imo kaupod nga church members, imo church worker, ginakaugtan ka sa Ginoo. People who sow discord are all around us. They are in the political arena. Sometimes ara sila sa political arena. Gusto nila nga maglabaw sila, gusto nila makaposisyon sila. That's why nga miskan maupod pa na sila, gubon niya. You find them in the community, sa job, ara sila sa komunidad, nagapuyo sila upod sa mga tao man. Ginaguba nila, gagubanay sila. Sa trabaho, gagubanay sila para nga maglabaw ang isa. Sa school, sa eskwelahan, nagagubanay. And even at church, bisan pa sa sulod sa simbahan, may ara gali nga paggubanay. Ti siling sa Bible, ginakangilaran, ginakaugtan sa Dios ang mga tawo nga nagapangguba. Ang mga tawo nga luyag mang destroy sa iya utod. You might even find one where you are sitting. They work their mischief by planting a seed of doubt over here, by sowing a rumor over there, by sowing a little gossip over there, by registering a complaint here, and by dropping a word of criticism there. The fruit of their labor is disunity, disharmony, and discord. Ti dumdumo naton utod kimi gugma amo ina ang ilang ginapahayag nga attitude. No? Amo ina ang ginapahayag nila nga attitude. Beware of the gossip. Mga utod kimi gugma, i-challenge you, beware of the gossip. Hindi kita magpalapnag sa mga butigan. Maghalay ka istorya nga wala man lang pulos. Hipos ka na guro. Maayo pa.
They are engaged in Satan's work. They will drag you down with them. Beware of the person who comes and say, well, I don't know if it is true, but I just wanted you to know about it so you could pray. Beware kita sa mga tao nag-ambals niya. Wala ka bala kabalo? Ambot kung tuod ni. Amo ni siya. Di pangamuyuan ta na. Beware ka na sa mga tao nga mo sina. Kay nagapalap na sila sang lies. Kag delikado sila. Kaya kinagamit sila sang yawa. The kind of person is not concerned about the issue at hand. They don't care about you. They don't care about what is in the best interest of the church, the family, or the community. They are merely out to destroy someone. They want you to help them. But the best things you can do is grow a backbone and tell them the truth. Tell them that you don't want to hear it. Hambalo naton sila. Ay, hindi ko gusto na mamati sila niya. Ay, hindi ko gusto mamati sila kabutigan mo. Ay, hindi ko na gusto mamati sa mga pangguba mo. Kung wala ka lang man sa maayong ihambal sa tao, sila nga tao, hipos kada guro. Malunta sila eh. For this reason, sometimes ang mga telephone, sometimes ang internet, it will be the instrument nga laglagon ang iba nga tao. In this day, you can add sa Facebook or Messenger. That's one reason that sometimes we are attacked. There are people out there who parse every word looking at some avenue of attack. Gamay lang ni mo nga post sa Facebook, takiho ka na dayon, balda ka na dayon. God places those who seek to undermine harmony in the same rank as liars, perjurers, murderers, violence of sinners. Be careful that you are not included in that number. Utod yung may gugma. Kabay pa nga hindi naton gamiton ang aton kabuhi to be the one nga nagaspread sang lies. God places those who seek to undermine harmony in the same rank. Anong gitawag naton? Ang mga tao nga nagakos sang disunity. Ang mga tao nagakos sang pangguba. Ang mga tao nga nagadestroy sang unity. Anong rank gina kaangay sa mga ginambal sa Ginoo? Amo sila, kaangay sila sa mga butigon, mga nagapangguba, mga nagapangpatay, kasi na the violence of sinners. Discord is sown in the needle gossip and thread of malice. Again, this is a work of the devil. Those who engage in it have locked arms with Satan in his effort to steal the glory of God and to undermine the harmony he desires to produce. There will be a price to pay. May balos gid ang Ginoo sa mga tao nga naghihimo sang hindi maayo. Sa mga tao nga butigon, sa mga tao nga nagapalapnag sa hindi maayo nga balita. Now, sila sa Bible ang mga nagasaksi sing butig. Meaning, ang wala nagasugid sa matuod. Ang mga tao nga nagaspread sang lies. Kasi nga ang mga nagasaksi sing butig kag ang mga nagapaaway sa iya kapareho. Kung ikaw ang naging cause para nga mag-away ang imo isig kapareho, ang mag-utod o kon ang fellow workers o kon ang fellow members, kung ikaw ang cause, ginapaaway nimo, ginadabukan nimo, ikaw isa sa mga ginakangilaran, ginakaugtan sa Ginoo. Again, this is work of the devil. Trabaho ini sang yawa. Kaya ang yawa amo trabaho mo, mangguba. Dibla mo ng trabaho sang yawa, mangguba.
amo na galing nga ang tao kung laobra, wala obrahon sa kabuhi ya, wala sa bala trabaho siya wala trabaho siya balay, ang iya obra na, kabalo kita kanon ni obra, pangguba. Gusto niya nga gubon ang isa ka tao para nga may matrabaho man siya. A burnout building can be rebuilt, but ang congregation destroyed by discord and strife may never rise from the ashes of contention. Tandaan niyo na ito na utod yung migugma. I would say that it would be better for to be silent. Maghipos ka na lang. Kung magpungko ikaw, kag ang imo bibig magbuka na. And to speak one against another, you're not building one another, but you are destroying others. Now, anong lesson nga ma-learn naton sini? Amo ini, no, 7. No, ang mga bugalon, ang mga butigon, ang mga pamatay sa tao, ang mga nagaplano sing malain, ang mga maabtik maghimo sing malain, ang mga nagasaksi sing butig, ang mga nagapaaway sang iya kapariyo. Verse 20, nagambal. Anak, sunda ang mga ginasugo kaginatudlo sang imo ginikanan sa imo. Anong lesson nga ma-learn naton? First, these are the traits that characterize Satan. Ining mga character trait nga mention naton gina naga-characterize ini kay Satanas. If you take time to read the book of Isaiah chapter 14, you will find that Satan exhibited all these sins. Si Satanas naga-exhibit sining tanan nga mga character more in his rebellion against God. Si Jezebel, ang queen sang Israel, na-exhibit sa sining character who also manifested every single one of the sins in her life. Then, kabay pa nga, hindi kita mangin kaangay sini. Tungod kay ini isa ka mga naga-characterize kay Satan. Second, God hates these things. Ginakaugtan ini sa Ginoo. They are abominable to Him. Ginakaugtan ini sa Dios. If ginakaugtan ini sa Ginoo, kay tungod ginakaugtan ini sa Ginoo, kaugtan man naton. Kainitan man naton. Amo na nga, every time nga makabati kita sa istorya ini maanami, nalaing kita. Nya. Bao, grabe naman, no? Ginambal naman, no? Pagguba naman sa. Not a single one of these things should be true of any child of God. Kabay pa nga hindi. Why sang isa diri sa 7 diri, why sang isa diri nga matuod sa aton kabuhi utod. Kabay pa wala. Kabay pa nga wala. Third is, Jesus Christ died for every one of these sins. Dumdumo naton nga si Christ, ginpanginmatyan niya ini tanan nga mga sala naton. Included ining 7 ka mga ginakangilanan sa Dios. He shed His blood to redeem His people from the influence of these things. Why would any person save nga nagahimo pa kay ikaw sini? Hinulsulan naton aton mga sala. Talikdan naton ang mga malaot nga mga butang. Tungod kay ini nga mga malaot nga mga butang, ginakaugtan ini sa Ginoo. It's very simple. We are living contrary to our professions. We are living contrary to our professions. These verses speak to me. Speak to you. Speak to us. Kung honest lang kita sa aton kulingon, naghambal ini sa imo, naghambal ini sa aton, and one day we will all face God and give an account for our lives.
Dapat dumdumon naton, intindihon naton that there are some things that God hates. And we also need that if we allow these things to be part of our lives, we will answer to Him. That is a reckoning nga babalaan naton. We will face the Lord Himself. Tubangon naton ang Ginoo. God has spoken to you sa siligid nga aga. God hates the sins. God hates your sins. God hates my sin. But God does not hate you. He loves you. He promises to help you if you will come to Him. Palapit lang sa Ginoo. No? Palapit sa Ginoo. Because He will change your life. He will change your character. Mga utod. Kamay gugma. Kabay pa. Nga ini nga aga, panumdom la sa aton nga God is reminding us nga ini nga mga butang kainitan sa Ginoo, ginakaugtan ini sa Dios. Hindi na namian ang Ginoo sini nga mga bagay. Luyag sa Dios nga ma-remind kita sa matagal na adlaw tanan. Dumdumon naton nga kung may importante pa nga bagay, amo ini ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Anong yabi? Obedience. Obedience is the key. Alright, madamo gid nga salamat sa inyo pag-upod sa aton sa siligid nga aga. Salamat gid sa aton nga mga kapdanan nga mga listener. Salamat gid Pastor Mides sa imo pag-upod sa aton sing aga. Kay Ma'am Jima Alambro Galiante, salamat gid sa pag-upod sa aton sa adlaw. And thank you very much no sa inyo nga pag-upod sa aton sigid nga aga. Sa kay Auntie Jima Artos, good morning sa imo auntie. Kay Pastor, good morning. Sa kay Nonoy Gisrel, good morning. Good morning man sa kay Edward no kay Noide Garson, kay Chris Ituna, kay Arlene Catanos Alemania no nang mayong aga sa imo. Mayong aga God bless kid no sa inyo. Sa tanan naton yung mga tagpalamati diri sa palibot sa Mulubulo, salamat gid good morning sa inyo nga tanan. Kabay pang ang Dios gid magapakamayo sa inyo and God bless us all.